Langis kagrasa nakitaan sa tubig halin sa nagaaso nga duta sa barangay Botong Oton, Iloilo. Dugang pa nga mga lugar sa barangay nga may kasubo nga hitabo o sisaon man. Inigitutukan ni Julius Belacaol. Pinaagi sa Zoom meeting, ginpatpat sa mga representante sa Environmental Management Bureau kag Mines and Geosciences Bureau sa mga taga-Municipal Environment and Natural Resources Office ang Oton, Iloilo ang ilan na tukiban sa nag-aasong nga duta sa barangay Botong sa Among Banwa. Kaupod sa mga partisipante ang mga barangay officials sa Botong. Sa emission daw wala sila sang nakita nga significant like zero ang emission because during that time do gamay na gid man ang aso niya. And then pero sa tubig na kita nila through the result nga sa asang iya nga oil and grease nga content. Halin sa decomposition sang mga organic matter nga sang una pa dira siguro nga natampukan. Padayon naman ang panugyan sa mga natungdan nga ehensya nga siguraduhon lang anay nga hindi pagsayuhan sang tawo ang lugar. Hindi lang anay paggamiton ang tubig nga halin didto sa bubon at the same time i-cordon lang gyapon ang area. Ginkalipay naman sa punong barangay sang Botong nga si Rehom Torre kag ni kagawad Filomeno Basco nga ang iya ginaistaran ang katupad sa nag-aasong nga duta ang nabatian nga paathag. Apang hindi lang gali sa among nga lugar may kasubo nga hitabo. Sang nagliligad, may mga lugar man sa among nga barangay nga may nagagwa nga tubig nga konsindutan nagakalayo. Gani ini ang dalo na lang sa ginapatigayon nga pagpangusisa. May mga portions dira nga nag-drilling basang una nga tasok bla tawag nila. So may mga areas dito nga sa pagtasok, may magagapuswak ng tubig. After pagpuswak ng tubig, pag sindi mo may nagakalayo. So do 4 o 5 ka areas na da nga muna. Nagsulat naman ang Menro Oton sa Department of Energy nga magbuylog sa pagpangusisa sa lugar. Kaginahulat na lang kung saan ini igapatigayon. Upod kay Romel Porquia, Julius Belacaol, 1 Western Visayas.